Sa mga pangulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Pulis ginreklamo sang iya empleyado nga nagpangkastigo. Alegasyon ginpanginwala sang pulis. Kapulisan nga nagpatigayan kang nagdakop sa isa ka pulisman sa buy-bust operation ginkilala sang regional director. Sa mga balita national, paghimo 1,000 ka pesos nga pension sang indigent senior citizens gintalakay na sa Senado. Samtang libre nga transportasyon kag akomodasyon sa mga OFWs unta to na sang OWA. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Huwebes, Mayo 26, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang ini nga bahin ginadulong Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS. Good morning na sa atin sininga ka-aksyon and happy Thursday sa atin sininga tanan. Kamusta ka mo? How are you? Kadasig no sang tiyempo, May 26 na kita. And sa atin sininga mga Facebook Live viewers, please do like, share, and follow atin sininga Facebook page kag tanan nga social media accounts sa Aksyon Radio Bacolod, of course, YouTube, Twitter, para makapamati ka mo kag maka-update ka mo sa bag-ong mga news and informations, hindi lang niya Marites, hindi lang ni Chika, na. Good morning, Danay, kay Herdelisa Castillo Mahilom, good morning. Watching from Don Salvador Benedicta, thank you so much. Regina Legasti Pasweet, good morning. Thank you so much, beautiful. Thank you so much. Kaya Sally Auca de Sousa, good morning. Solo flight ka lang, how din na si Action Boy. Ara na dugay si Action Boy. Watching from Sam Village, thank you so much. Of course, kay Ma'am Jean Heselgon, dira sa may Beb's Mango Stand sa Banuasang Valladolid. Thank you so much, man, for watching. Sir Melili Oligo, maing aga, dira sa may Bunny's Cafe sa Barangay Tangub, maing aga dira sa imo. Of course, Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa family Dialagdon, kay Mama Lolit, kag Papa Joe, sa ilan ni Karina, dira man sa DSB. Kag, of course, kay Doc Matt Mayo, good morning. Kag kay Ma'am Vanessa May, of course, hindi gid malipatan. Ernie Odas Calidas, good morning, may agaman. Kag sa tanan nga taga Banwasang Valladolid, good morning manda kay Ma'am Jean Ignacio, may agaman da. Di na sa subong man, to siya sa may Andoy's Ligad, pero nagkadto ko to Ligad, wala na siya, pero sige lang. Ma'am Cory Vidaha, good morning sa tanandra nga mga members ng EFC, sa kay President Dennis Richard Tiboroma, di na siya, wala siya ka-comment. Sako siguro nowadays. Kay Bia Jonathan, of course, kay sa consider nga mga nga ihada, good morning. Kag of course kay Ma'am Georgia Gargasiran, kapamati gid sila. Tanang nga EFC, Afia Kimeriman, kamustang module? Tapos na. Amo na dapat very good, no? Kag keep your comments below. Please comment kamo da kung may ara kamo sa mga ipag-greet. May ara kamo sang mga panawagan nga mga may utang sa inyo joke. Bad na. Good morning. Ari na si Ma'am Vanessa Mayo.
Pakanto na si Mr. Bye-bye. Ma'am Jinky Dilagdon, good morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Kagida-greet yaman si Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, of course. Thank you, gid sa greetings kuno before comment. Of course, Ma'am Jinky. Thank you so much sa 50 star. Sir Millie Oligo, as I mentioned, kagina nagatanaw siya sa Bunny Cafe Highway Tangub. Salamat. Kay Evelyn Sinaon, may agaman kag thank you so much sa always nga pagpamati. Kag sa iban wala naton nga mga ka-aksyon, pwede gid mag-tune in sa transistor radio ninyo. Please ilisuan nyo lang sa 684 kHz. Hindi na magsaylo-saylo pa. Kag ang iba nalingaw na lang no. Kag kanami magituod sang Facebook, aga evolve na magit sa buong. Kung na-notice na sa una mga ka-aksyon, wala pa niya ang Facebook. That's why nga mystery ang mga tsura sa mga anchorman kag reporters sang mga estasyon ka ngay sini mapa AM man or mapa FM man galing kay ti. Subong ko hindi kita magsunod ti maulihin na kita sa trend no. So ti wala ta mahimo nga may na lang gani nag-face mask kay para balik kita. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:09. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6, just detalye na sa mga balita lokal. Desidido nga magpasaka sang kaso nga physical injury si Romel Lapore, 37 anyos, matapos ginaligar nga ginkastigo sang iya amo nga isa ka pulis nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Ferdy Viñas kag na destino sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. Sino kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto nagpadulong sa estasyon sila Pore bangod ginaligar nga ginkastigo ni Viñas kahapon sang aga Mayo 25 bangod napaslawan sila Pore nga maluto kag ma-deliver on time ang order nga lechon baboy. Dugang pa ginaligar nila Pore nga ginpahog pa siya ni Viñas kag ginhambalan sa matinaga nga patson ta na lang ka, ipakuot ta ka kung magreklamo ka, ubusay ta kwarta kung magdemanda ka. Sino kay Puerto, base sa pagpangusisa, kaduhanan na suspend sa serbisyo si Viñas bangod sa kaangay man nga reklamo. Ang ginreklamo isa ka pulis si Ferdy Viñas, bali na-assign sa Sanupo, nagkatanggap niya siya. So nga ito nga tagreklamo si Romel Lapore, empleyado yan suno sa tagreklamo, naging kastigo siya. Tungod lang kay ang lechon na ginparoto sa iya na delay sa oras. Ang kabahin sa pagpahayag ni Station 8 Commander Police Major Jory Puerto. Ginpanginwala naman ni Police Staff Sergeant Ferdy Viñas ang alegasyon sang kaginpa-record ni Romel Lapore nga nag-aligar ginkastigo kag nagpahog matapos nakasala may kang tanan sa negosyo ni Viñas nga pagbaligya sang baboy. Sino kay Viñas, wala niya ginkastigo kag ginpahog sila Pore, apang ginako nga iya ginsumbag bangod sa kainit nga wala naluto sang maayong lechon nga inugbaligya. Dugang pa ginpahayag ni Viñas nga madugay na siya nga nagaugtas kag wala ginakaayon nila Pore nga trabaho nga pag-ihaw sang lechon sa lechon nga baboy. Handa man si Viñas nga tubangon ng investigasyon kag kaso nga ipasaka batok sa iya. Samtang magapatigaya naman sa investigasyon ang Provincial Internal Affairs Service matapos makabaton sang reklamo angot sa pulis nga ginaligar nagpangkastigo kag namahog sang iya sini nga empleyado. Sino kay Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, mahimo mga tubang sang kaso kriminal kag administratibo si Police Staff Sergeant Ferdy Viñas nga na-assign sa General Service Unit sa Nocpo Headquarters. Dugang pa ini ang mahimo magresulta sa suspensyon o kun dismissal ni Viñas.
Sa iban pa nga balita lokal, ginaabi-abi naman o kung ginakilala naman ni Pier 6 Director Brigadier General Flynn Dongbo ang mga kapulisan sa idalom sa Regional Drug Enforcement Unit matapos na aresto si Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr. nga na-assign sa Regional Personal Holding and Accounting Unit sa Police Regional Office 6 nga nadakpan sa bypass operation tinalikdan nga Domingo sa Molo, syudad sang Iloilo. Sunod kay Regional spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang pag-aresto kay Cristobal nagapakita nga seryoso si Dongbo sa pagpatuman sang internal cleansing program sa hanay sang kapulisan. Ginpahayag naman ni Solis nga wala nagakalipat ang liderato ni Dongbo sa pagpanumdum sa mga kapulisan sa mga pulisa kag konsekwensya nga mahimo pagatubangon sa tion nga maimbulbar sa mga illegal nga buluhaton. Sa ibang pang balita lokal, ginapatigayo naman kahapon nga adlaw ang surprise inspection nga ginpamunuan sa mga opisyal sa Bureau of Fire Protection gikan sa BFP Regional Office 6 para sa tagsa ka mga municipal and city fire station sa Bacolod kag probinsya. Sunod kay FO1 Sheena May Valero PIO sa BFP Negros Occidental, isa ini ka region-wide operational readiness, site inspection and troop evaluation para sa mga bombero. Dugang pa ni Valero tuyo sang site inspection nga ma-monitor, ma-check kag mausisa ang administrative kag operational capabilities sang kada provincial, city kag municipal fire station sa rehiyon. Dugang pa ni Valero, gindesignar si Chief Superintendent Jerry Candido, si Senior Inspector Reynan Gekana, BFP Regional Chief for Operations, agon mausisa ang kandahan sa mga bombero. Ang site, magalawig naman, tubtubwas nga adlaw. Sa katapusan nga balita lokal, naglambot naman sa 47,400 pesos nga balor sa ginasuspetso ang Cebu ang nakuha sa duha ka separado nga bypass operation nga ginpatigayan kagabi. Una diri arestado si Ariston Marfa sa bypass operation sa Police Station 3 sa Purok Tinagong Paraiso Zone 3 sa Barangay Banago, syudad sa Bacolod. Nakuha siya isa kagamay, isa kadako kag duha ka palaba nga heat sealed transparent plastic sachet ang nasuspetso ang Cebu, balor 20,400 pesos. Naglambot naman sa 27,200 pesos nga balor sa Cebu nakuha sa kapulisan sa Police Station 2 sa bypass operation nga ilagin patigayon sa Purok Masinadjahon, Barangay 12, syudad sa Bacolod, lasay 55 kagabi. Anadagpan ginkilala kay Ernie Lemorin nga nakuhaan sang 5 kapalaba nga heat sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuan Cebu. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:16 detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Life Extension. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature. Good morning! Liwat sinisato na ka-aksyon. Sorry no, nagulpi otod kagin. Wala ko kakita. May gasenyas na. Kay Russell Gomez. Good morning man. Dira sa imo, of course. Kay Regina Legaspios Pasweet. Morning liwat. Galantaw gid si Papa ko Tony. Si mo Miss Eden. Guwapa ka kuno. Ay, wow. Thank you so much. Kaya naka-mask, bima mo. Kung wala face mask, tsaka. Thank you na lang sa face mask nga nagapagwapa. Kaya, Sir Mililio Ligo, pulis ka dapat kalmante ka ipadismiss maay. Balaan na sir akay. Maagi pa man sa due process ang tanan. Hataga na siya sang benefit of the doubt. Okay, nagapatigay naman sa investigasyon ang aton sini nga mga kapulisan. Thank you so much sa 32,000 nga nagalantaw subon diri sa aton, baw. Thank you gid sa inyo, no? Kag kabay pa nga madamo pa gid kamo ang matan-aw. Please invite everyone, invite niyo iban nga magtan-aw sa aton sini Facebook Live para updated kamo sa mga balita, sa mga freshness sang balita. Of course, please comment down below no sa inyo sining mga comments basta may pag-greetings kamo da. Salamat yun, no? And
Yes, and of course kay Maninoy ko da Major Wilfredo Benuman Jr. Thank you so much. Kay sa mga taga San Enrique Police Station, gali. Good morning. Kay kay Sir Aral Dira, may aga Sir Maninoy. Mga ginagreet ko na bala Maninoy, basi damo kamuga no, kadamo sa Maninoy ko la na sila kay manog pabunyag ko liwa. Manog pabunyag ko liwat. So imo ko sila Maninoy, tigin kontrata ko na sila daan. Kay kabudlay man nga ilista ko lang sila ora mismo no. Ti dapat pangaluyagan mo danay. Hindi man ang babae nga pangaluyagan na. Pating mga Maninoy no. Kag para sadya kita tanan. Kita mo nagambal sa akon nga paislan ko no kuno apelyido ko. Ti hindi naman kasal ang solusyon. Di ba la? Perfect. Sabat ko mo da Sabat ko mo na bala kayo buang lang ko di nga nagawakal-wakal, no? Good morning, man, kay Ma'am Ana Sinoro, dira sa may La Carlota City. Thank you so much for watching. Kay Vicente Escobar, good morning. Watching from Moises Padilla. Uy, kamusta ka mo da sa Moises Padilla? Dugay na ko da kabalik. Mabalik ko da guro ay. Galing di ko da makadto man. Sino ma-welcome da sa ako? Ma'am Luisa Melos, good morning. Kag kay Sir Melchor dira, good morning man. Dalon ko na lang greet of course sa akon sini nga teacher Romela Arevalo, kag siya sini nga bana nga si Tito Shelo, and siya bata nga si Excel Faye. Thank you so much sa tanan nga nagapamati ha. Dira sa may Bago City, kag kondin pa sa mga taga Yubo, gali dira sa may La Carlota. Thank you so much sa pagpamati man no, kag kabay pa nga makabalik kami dira amat-amat na guro kay may amat-amat na face-to-face classes kay kabalo kami mga ka-aksyon. Ang Aksyon Radio nagapatigayon daan sang ano ni gani brigada eskwela na bala kagi kami to sang wala pa pandemic, pre-pandemic pa nakakadto kami to sa Yubo sa isa ka school, nagdulong kami sang jutay man nga bulig paagi man sa mga bulig man sang iba naton nga mga ka-aksyon. Nagdulong kami. Particular layo sa ilang nga lugar. Pero kudos sa mga teachers dira. And of course, sa mga dedicated students. Nga bisan layo-layo ang ila sining eskwelahan. Nagakadto gyapon sa eskwelahan. Tuloy ang buhay, tuloy ang pangarap. Kag ti subong niya mas hapos na gid magpalambot sang bulig kung magbalik naman ang amo na liwat nga program sa Aksyon Radio Bacolod. Kay man, may stars na. Salamat sa mga tanan nga mga nagapadala sa stars. Kay dako gini nga bulig para man sa aton sini nga mga ka-aksyon nga nagakinanlan sa nga bulig man. Sa kay Maninoy ko da Bob Francia, good morning. Kag kay Maninoy ko Ruben Tampos, may aga man dira sa imo. Of course, kay Nokpo Provincial Director Colonel Leo Pamitan, may aga PD. And igreetan na lang ang ating sininga City Director, BCPO City Director, Colonel Thomas Joseph Martir. Upod man si Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief of Operations ng BCPO. Kabalo ka mga kapulisan nato, nagatutok ka, nagapamati man sa aton. Every morning, kung nagapulo pangapi pa sila, kung nagapulo pamahaw, kag naga-drive pakadto sa ila sininga mga trabaho. Kagina, medyo paang-paang. I don't know kung maulan-ulan naman. Pero, kabalo naman kamo start naman sang tig-ululan. Kaya gin-declare na to sang pag-asa. Pero, summer season, tani, no? Supposed to be, we are enjoying the sunlight. Kag ang kadto sa beach, galing kay start naman sa rainy season. Kag mga iban gani, may mga ITCZ na, may mga thunderstorms. Galing, sige lang amo gina kay may arak kita nga ginatawag nga climate change. That's why nga mas extra naton halungan ang aton sini nga dunang manggad. Kay kita laman gyapon ginabalikan. So sa aton sini mga action, kapos na para sa segregate your garbage. Pwede na makabulig ka na sa imo sini nga community. Good morning da. Sa mga hutoda, baladra sa may barangay Granada, nagapamati gid. Wala sila sa sister radio, pero nagalantaw sa atin sininga Facebook Live. Sige mga ka-action, standby tananay sa atin sininga mga balita national.
Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyone! ACS-Milyone! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyone! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene. Aksyon Radyo Philippines, Standard Time, alas 6:26. Detalye na sa mga balita nasyonal. Gintalakay na sa plenaryo sa Senado ang hagna ngayon 1,000 ka pesos ang social pensions ng indigent senior citizens gikan sa 500 pesos. Sa sponsor speech ni Senator Joel Villanueva nga mo nag-sponsor sa Senate Bill 2506, naglaom siya nga gikan sa 500 mangin 1,000 ka pesos ng monthly pension sa mga indigent senior citizens bilang pagkilala sa importansya sa mga tigulang kag sa kontribusyon nila sa komunidad. Magluwas sa increase sa social pension sa mga senior citizens tuyo man sang hagna nga maghatag sang option magluwas pa sa cash payouts para sa pensyon nga makalabot sa mga target beneficiaries kag hindi pagsabton sa mga beneficiaryo ang transaction fee. Sa konsultasyon ni Villanueva sa mga kaupdanan kag representante gikan sa DSWD kag Budget and Management kag sa National Commission of Senior Citizens, Coalition of Services of the Elderly and Senior Citizens Sectoral Council, ginpahayag nga ang 500 pesos nga monthly allowance hindi nagakaigo para masabat ang pang-adlaw-adlaw nga pagkinahanglan kag bulong sa mapigado nga senior citizens. Kung base sa datos sa DSWD, maglabot na sa masobra 3 milyones ang indigent Filipinos nga may edad 60 pataas kag 500 pesos kada bulan, yara naman sa 23 bilyones pesos ang karon nga allotment para sa social pension kada tuig. Magauntat naman ang Overseas Workers Welfare Administration sa paghatag sang transportasyon kag akomodasyon assistance program para sa mga returning overseas Filipino workers sa tanan nga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 umpisa sa Hunyo. Sino kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, nag-aopera na karon sa full capacity ang mga serbisyo kag industriya, lakip na pampubliko nga transportasyon sa NCR kag iban pa nga lugar na napaidalom sa Alert Level 1. Pero sunod kay Kakdag, mayara sang exemptions ang mga distressed nga OFWs nga i-certify sa Philippine Overseas Labor Offices o kung na-evaluate sa autorisado nga OWA Airport Officers. Nalakip man sa exemption ang mga Pinoy nga magapauli sa pungsod paagi sa mass repatriation flights ng gobyerno o kung OFWs nga ginatagan sang airfare sang polos paagi naman sa commercial flights. Sa iban pa nga balita nasyonal, bukas naman ang masunod nga tiglikom sa Department of Justice nga si Cavite Representative Boying Remulla na i-review ang mga kaso batok kay Senator Leila de Lima matapos nagbawi isang pahayag iban nga testigo batok sa senadora.
Madumduman nga ginpili ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Remulla para magserbing nga tiglikom sa DOJ, bagay nga iya ginbaton sa tong Lunes. Abril sang ginbawi si self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa mga testimonya nga nagduot kay Dalima sa baligianay sa iligal nga droga, bagay nga suno siya ginhimo lang niya inibangod sa paandam sa iya sang mga kapulisan. Sa piyak siningin pa sa karon sa DOJ nga wala inisang mangin epekto sa duha pa ka drug cases na Dilima, ilabi na nga wala nakalista sa Espinosa sa mga saksi sa prosekusyon. Tuig 2021 lang sa ginaswelto sa Muntinlupa Court si Dilima, kilala nga kritiko sa human rights violations kag war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag naman sa Department of Energy nga hindi pa handa ang gobyerno sa Pilipinas nga magtukod sang power plant bangod ginadumili ini sa layi. Sunod kay DOE Undersecretary Gerardo Arquiza Jr., ginatugutang lamang nga magsulod sa power generation ng mga pribado nga sektor. Duga pa ni Arquiza, hindi mahapos ang paghimo sa framework para sa nuclear power plant tungod malabutan pa ini sang 6-8 katuig nga preparasyon. Una ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga iya naging talakay ang pagbalik sa Bataan Nuclear Power Plant. Ang proyekto sa itong panahon sa iya nagtaliwan nga amay nga si the late President Ferdinand Marcos Sr. kaupod sa South Korean diplomat nga si Kim In-chul. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:30. Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal kag nasyonal. Dili naman sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Mayo 26, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Stand by na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion, kaupod yapon si Aksyon Fred Salanga. Kita karon sa Aksyon Balita Morning Edition, kaupod sa gyapon Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.